Sa number 7, reklamo batok sa mga naga-parking ang mga salakyan sa guwa sa headquarters sa Negros Occidental Police Provincial Office ginpalabot sa kay Mayor Albi Benitez. Sa programa nga isugid kay Mayor sa Domingo, ginpalabot sa alkalde ang reklamo sa mga motorista kung nga ginagamit ang pihak kag pihak nga bahin sa Burgos Extension sa guwa sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Bacolod bilang parkingan. Una, ginsiling sang PNP nga posible mga sibilyan nga mga customer sang kalan-an kag car washan ang naga-parking kay ang mga pulis ang ginsaway na nga hindi mag-parking sa among nga dalan. Pero sa gintutukan ang lugar sang staff sang programa, nakit-an nga naka-uniforme pa nga mga pulis ang nagkuluwa kag nag-drive sang ilang nga mga salakyan nga na parking. Ginpalabot man ini nga bagay sa Bacolod Traffic Authority Office kag ginpadulungan man ini isang bitaw sang Domingo. Sunod sa kay Mayor Albi, dapat lang nga wala ginaparkingan ang lugar kay wala man sa may ginapili ang layi. Bisan sino ang dapat nga magsunod kung ano ang yara sa kasuguan.